Kag sa Good Vibes, grand launching sa Bacolod Chicken and Asal Festival nagbukas na sa temporaryo nga manukan sa SM City, Bacolod. Mga tenants labi nga ginapaabot ang pagbaskog pa sa negosyo sa bulig sa LGU kag SM. Yari ang report. Dungan nga nag-inaso ang mga parilyahan sa temporaryo nga manukan sa SM City, Bacolod sa giniwat nga ceremonial grilling sa pagbukas sang Chicken and Asal Festival. Ang grand launching kag opening ceremony ang gintambungan sa mga lokal nga opisyales sang syudad, mall management kag mga tenants sang manukan. Nauna ini nga paghiwat sa mga tenants sang tuigan nga festival sa temporaryo nila nga baligyaan. Ganit dako ang ilang nga pagpati nga mas magabaskog pang negosyo sa bulig sang LGU kag mall management. So hopefully by next year, mangin mas better pa, mas damo pa nga mapakaon tatani sa aton nga ceremonial grilling because that's what we are expecting man. We're going to have events nga gin-prepared man SM, so hopefully we'll have more crowd, more diners to come here and celebrate because damo kami sa mga gin-prepare man para sa ila, may mga free drinks kami. Ginsiling ni SM Mall Manager Julia Haviliana nga ginapabugal nila nga mangin kabahin sang selebrasyon nga nagakilala sang tradisyon kag transformation. Kabahin ini sang tinutuyo sang SM City nga mapaambit ang pagsaulog sang kultura sang Bacolod paagi sa inasal nga manok nga ginakabig culinary treasure sang syudad. SM City Bacolod has become more than just a venue. It has become a vibrant hub for events that honor both tradition and transformation. We are proud to host this year's celebration in a space that welcomes the fusion of old and new. Ang SM Prime Holdings Incorporated, paagi sa natukod nga joint development project upod sa Bacolod LGU, ang magatukod sang bag-o nga manukan country. Agod ma-revitalize ang iconic landmark, agod mapadayon kag mapasanyog ang tradisyon sang Bacolodnon. The revitalization of our iconic landmark, the Manokan country, continues to thrive in the heart of modern Bacolod, not just preserved, but uplifted. With its spirit and legacy, the forefront of progress. Ginakalipay ni Councilor Celia Flor ang pamuno sang Committee on Markets sang Konseho nga sa bulig sang SM kagiban pa nga mga major sponsors natigayon ang 5 kaadlaw nga kapestahan. Nalakip sa tuigan niya kahiwatan ang longest grilling nga paggahiwaton sa the Upper East sang Mega World. Buwas, lasay sang hapon, kagang Chicken and Asal Arena Dance Competition sa Domingo sang hapon. Kagamay lang sang budget naton 1.2 million, 1,250,000 lang gid na ang budget nato. Pero dako ining aton selebrasyon tungod man nagkuha kita sa partners, no, mga partner malls naton sa nasiling ko na ginapasalamatan nato ng SM, ang Mega World kag ang Ayala Capitol. Mayara sang pagabuksan niya photo exhibit sa Citadine Bacolod sa Biyernes, dungan sa paghiwaton niya Cook Fest, workshop kagban pa sa Ayala Malls Capital Central.